Nagpagwas ang executive order si Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga nagasuspinde sang klase sa tanan nga lebel sa mga eskwelahan sa distrito sang Jaro sa Lunes sa Pebrero 2. Kadungan ini sang Jaro Fiesta o konang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria nga amo ang patrona sang Western Visayas. Kinaandan nga nagadugok ang linibo ka mga deboto halin sa rehiyon sa Ias kag sa iban pa nga mga lugar kadungan sini nga kapistahan. Suno sa alkalde ginrekomendar ni retired Police Colonel Olderico Garbanzos, head sang Traffic and Transportation Management Office ang suspensyon sang klase bangod sa natalana nga pagsirado sa mga mayor nga dalanon nga pagahiwatan sang religious celebration. Sa executive order sang alkalde ginaingganyo man sini ang mga institusyon ukon eskwelahan sa sagwa sang distrito sang Jaro nga mag-suspend man sang face-to-face classes kung maapektuhan man sila sang pagsirado sa mga dalan kag serye sang religious kag cultural events sa pista. Ginatugyan naman sang alkalde sa diskresyon sang mga pinuno sang government agencies kag sa mga private business owners kung magasuspinde sila sang trabaho sa amo nga adlaw.